Ginpaidalum sa state of calamity ang Iloilo City bangod sa Halit nga dalasang habagat na ginpabaskog sang bagyong Krising, bagyong Dante kag imong sang tinalikdan nga semana. Ini matapos na ginaprubahan sang Iloilo City Council ang rekomendasyon sang Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Council nga paidalom sa state of calamity ang syudad. Ginbasehan sang rekomendasyon sang CDRRMC ang numero sa mga individual nga naapektuhan sang pagpanalasa sang bagyo nga santo sa report sa Iloilo City Operations Center nagdangat sa malapit 57,000 ka mga individual ang naapektuhan sa pag-ulan kag pagbaha sa diin nakasul ini sa guidelines ng Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act of 2010. Hearing the state of calamity in the city of Iloilo as caused by tropical storm Krising, Emong, and Dante. So It has been moved and seconded. Here are no objections. Motion is carried. Kapin 21.5 million pesos naman ang ginallocate ng pondo para sa disaster response sa kasunod sa pagpaidalom sa state of calamity sa Iloilo City. Report nagikan sa syudad sa Iloilo. Ini si K5, Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.